Sa number 2, isa ang patay, 4 ang pilason sa mabungguan sa isa ka all-purpose vehicle, ang isa ka tricycle sa Barangay Kabug sa Bacolod City, kainasang kaagahon. Ginaligar nga nadulaan sa kontrol bangod sa ginakayo nga dalan ang driver sang Suzuki APV. Rason nga nabungguan sini ang nagasugata nga tricycle sa dalan Pasigasco, Purok Busay sa Barangay Kabug, Bacolod City, las 5 sang kaagahon kaina. Patay ang isa ka sa mga pasahero sang tricycle, naging kilala kay Araceli Musni. Samtang pilason ang driver sang tricycle kagang 3 ka iban pa nga mga pasahero. Nagwa sa investigasyon sang Traffic Enforcement Unit nga padulong sa east sang dalan sa ang APV nga ginamaneho ni Erwin Tahunera. Ugaling ginaligar nga nadulaan sa kontrol si Tahunera bangod sang ginakaayo nga dalan kag nagsaylo sa piya ka lane kundiin ginbungguan sini ang nagasugata nga tricycle. Bangod sang impact, pareho nga wasak ang panguna nga bahin sang APV kag sang tricycle. Naabdan sang rescuers ang pila ka mga pilason nga nagtabog sa karsada. Samtang ang iban yara pa sa sulod sang tricycle. Gindapatan ang mga pilason sang first aid kag gindala sa ospital. Sa karon, parayon pa nga ginabulong ang 4 ka mga pilason samtang detained naman ang driver sang APV sa Police Station 9. Suno sa mga masami nga nagaagi sa mga lugar, masobra na 1 ka tuig nga ginguba ang nasambit nga dalan kag sumugod sadto madamo na nagaluntad nga mga insidente diri. Kay gilayon ini nga gikaayo kay may napatay na.